kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon pagsugod sa aton pag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Hello? Dina? Nakatawag ka man? Nemyo, palihog. Magkanto ka na diri sa balay. Oh, Kinanglan ko ang bulig mo. ha? O nga Ano ba lang natabo sa imo? Nga nagahibi ka. Basta lang. Magkanto ka lang diri. Nasiga lang palihog ha. Ginaatake naman ako sang nervyos ko eh. Ano? Sige. Makadto ako dira sa bunggid. Apang palihog. Magkalma ka ha. Kay maabot ako dira dayon. Nabalaka ako sa best friend ko. May history nga daan siya sang mental illness. Na-admit na siya sadto sa psychiatric ward sa isa ka ospital. Kag 23 anyos pa lang siya sadto. Na-depress siya.
Matapos nga mahulugan sa una kung tani nila nga anak sang iya nga bana. Halos ang tanan. Excited na kung tani nga ibunag niya ang ginabusong niya. Apang nahulog pa ini. Kag subong, 26 anyos na siya. Kag nagabusong siya liwat. Mapito ka bulan ang iya ginabusong. Uy, pasik ko na dumduman niya ang una niya nga pagbusong. Gani nga ginatake naman siya sang iya nga depresyon. Oh, ba? Nga ginlak mo gid ang pertas ang kwarto mo? Shh! Dali, mapungko kita sa kama. Dito kita masugilanon. Sige. Uy, kadapos ang giniwang niya. Dina, ano ba lang hambalan naton? Ay, kuanin niya eh. Daw nagaduda ako. Nagaduda ako nga aswang ang bana ko. Oh! Si Gabriel? Anong ginadudahan mo? Nga ginadudahan mo siya nga aswang. Hindi bala. Kung mag-ugsad ang bulan, nagatigbalaw sila. Ati... Kuan? Amo man inang nabatian ko nga mga sugilanon. Kag mga makita ko sa pelikula. Pero anay ka bala? Nga nakasiling ka nga aswang si Gabriel. Nagalakat siya kada ugsad sang bulan. Kag kung pamangkuton ko siya, kung sa diin siya nagkadto, wala siya nagasugid sa akon. Kag aga ko na siya makita. Masanag ko na siya nga makita. Kag sama-sami, makita ko siya nga daw lata, kag daw nagasakit ang lawas niya. Kag dason, nahadlok siya sa mga bagay nga human sa pilak. Kag dason, nakita ko siya nga nag-react. Kag daw ginakuryente siya, sang nakasapding siya sang bagay nga human sa pilak. Ano? Kag isa pagid kabes, may nakita ako nga dako nga itom nga ido. Kulor itom, ara ini sa atop namon. Ano? Oo. Kag dason, ugsad-sad to ang bulan. Kag sang nagsingkit ako, nagdalagan ini sang madasig. Kag nakahibalo ka bala? Kung nga nga nahulog ang una namon nga baby? Nahulog ka sa hagdanan, hindi bala? Oo. Apang wala ka makasugid sa akon, kung nga natabo ato sa imo. Hindi ko gid malimtan ang kapinga to. Ugsad man ato sadto. Aragay! Hinali lang nga nagsakit ang tiyan ko. Aragay! Kasakit gid! Aragay! Nakasubong ba lang nga may nagakagat sang akong tinai? Aragay! Mabangon ako. Mangayo ko sang bulig. Wala pa nga daan diri si Gabriel. Apang kisinuha ko mangayo sang bulig. Bahala na. Hindi. Hagda na nagaliining. Hiningi na. Ginalapakan ko. Hindi. Makadanlog ako. Kagsubong. Daw husto na nga akong pagduha-duha sa to. Basi kun aswang ang bana ko. Basi kun nakasunod sa iya ang baby namon. Kag ang lapsag mismo nga ginadala ko. Amo ang nagakagat sang tinai ko. Ano? Siguro nagatigbaliw ini
Bisan nga wala ko pa siya nabunag. Kinakauna niyang mga kasudlan ko. Ano? Ay, Diyos ko. Nagtugang na ginang kaluoy ko sa amiga ko. Dina, kung matuod nga aswang si Gabriel, nga wala man lang may nabalita nga nangin biktima niya. Ambot. Wala man kaniya ko makahibalo. Basi kung mayo lang siya magtago. Basi kung nagabiyahe siya sa iban nga lugar, kag dito niya ginapamatay ang iya biktima. Oh, Diyos ko. Nagkapalanindog ang balahibo ko sa kinapanghambal niya. Uy, ano bala ini man? Isugid ko bala ini kay Gabriel? Ay, nga wala mo siya kinusisa bahin sa duha-duha mo. Nahadlok ako eh. Nga Basi kung maghimo siya sang malain nga tikang, kung makahibalo siya. Nga nakahibalo na ako sang matuod niya nga pagkatawo. Uy, Dina, ang masiling ko lang, hindi ka anay maghimo sang bisan ano nga tikang bato kay Gabriel. Kinahanglan anay naton nga makasiguro. Nimya? Ano? Oo, Adam. Nabala ka na gid ako sa kahimtangan ni Dina. Daw nadula na siya sa iya husto nga panghuna-huna. Wala to na lang naton nga makapauli si Gabriel. Kaya mong pagpakikita sa iya. Sa ginsugid mo sa akon, makasiling ako nga kinahanglan naman sang bulig medikal si Dina. Okay. Sige. Bye. Si Dina to? Oo. Nagpahibalo lang siya nga nakaabot na si Gabriel. O ti ano? Dayon na naton ang plano naton nga istoryahon siya? Kapoy pa siya subong sa biyahe. Papahuwayon lang anay naton siya. Mahulat kita sang husto nga tion, Adam. Ay, nagalipog ang ulo ko. Ang matuod. Nagaduha-duha ako kun pala. Isugid kong ginhambal ni Dina sa akon. O kun pabahian ko na lang si Gabriel mismo ang makatalupangod sini. Ay, buwas. Manawag ako kay Dina. Kamustahon kong sitwasyon nila. Karon nga nakapauli ng bana niya. Si Nimya to. God! Nagasinggitan siya kag nagahibig. Kantuan ko siya. Nimya! Nimya, ano nga tabo, ha? Adam! Oh, Si Dina! Siya ang kahambal ko, wala lang matugay. Nagpanawag siya sa akon. Gisugiran niya ako nga patay na si Gabriel. ano? Diyos ko. Nga ako, no? Ambot! Abang suno kay Dina.
Naghikog ko no si Gabriel. Gintiro niya ang iya ko galingon. Oh, Diyos ko. Mukit sinakalala sa problema nila nga mag-asawa? Nga mahikogid siya? Amoy nang wala ko mahibalaan. Ay, Adam, makadto kita sa ila. Kinahanglan niya kadtuan ko si Dina. Dito ko no ihaya sa ila balay si Gabriel. Adam, sabanta ko. Hatagal lang anay naton si Dina sang space. Pero hindi pa mayong kaimtangan niya eh. Kaina pa ako nagapakighambal sa iya. Apang wala siya nagasapak. Daw wala lang siya makahibalo nga nagaatubang kita sa iya. Kuno mo, mapaalam na lang kita sa mga partidos nila. Mabalik na lang kita diri, boss. Sorry, Kidimya. Daw nadala ako sa kaugalingon ko sang makadali. Daw hindi ko gid-api mabaton. Nawala na ang bana ko. Okay lang, Dina. Nahangpan ko ikaw. Apang ano gid pa lang natabo. Nga naghikogid si Gabriel. Siguro, ginakonsensya na sa pagkaasuang niya. Oh, ha? Wala naman sa iban nga rason eh. Agud utason gid niya ang iya kabuhi. Kay wala man siya sang balation. Mayo man ang palakat sang negosyo niya. Kag makaangpo na kami sang anak, nga madugay na namon nga ginahandom. Nakahibalo ako. Nga ginbat siya giniya ang natabo sa una ko nga ginadala. Apang nabaton man kuno niya ini. Ang matuod gani, isa kadako nga sinalo-salo ang iya ginaplano. Nga buhaton kung mag-abot na ang amon anak. Amo bala? Dina? Nga ngaging pagwa mong patalom. Anong buhaton mo dira? Masami nagasakit ang tiyan ko. Tagsa nga mag-ugsad ang bulan. Napanubli man sang bata nga ini. Ang pagkaaswang ni Gabriel. Gani. Ang pilak nga patalom nga ini. Amo ang matapos sa bata nga ini. Dina? Gani, subong pa lang. Patyan ko na siya. Hindi! Hindi ka magpalapit! Hindi ka magpalapit! Nag-isol siya sa amat-amat? Hindi, ha? Hindi! Diyos ko! Nadulalagin siya sa husto niya nga paminsaron. Nagkaibalo ako. Nag-inbat siya ganiyang kamatayo ni Gabriel. Ay, Dina! Ipita ang patalong nga inapalihog. Hindi pagbuhata ang ginaplano mo. Hindi! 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 Dina! O Diyos ko! Ginbunuan niya ang iyang kaugalingon! Ay! O Diyos ko! Wala na siya nagahulag! Ano ina? May gabay nga kabot kinag-ulhot talin sa iya tiyan? Kagpunoy ni sa balahibo! Ay! Hindi! Malagba nga mga kuko!
Kakadamot ang dugo nga nagkualin sa iya pilas. Ano balay na? Ang tiyan ni Dina, amat-amat nga nagkakagisi. Oh, Diyos ko! Nagwa ang isa kalapsag nga napunto sa matabal nga balahibo. Kagang iya ulo, daw iya sang ido. Oh, Diyos ko! Sa baylo nga mag-uha ang lapsag, nag-uwang ini. Ay, Diyos ko, hindi. Impakto ang anak ni Dina. Impakto. Ano yun yung nahamtangan ko? Saliin ako? Ay, hindi ini ang amon kwarto, ha? Ma'am, maayo kinakabugtaw ka na. Oh, nurse? Saliin ako. Ari ka sa ospital. Kag, 4 ka na kaadlaw nga na-admit diri. Oh, ano? Sinong nagdala sa akon diri sa ospital? Ang bana mo? Ay, si Adam. Nurse, sadiin siya. Nagwa siya sa makadali. Pero, mabalik man siya dayon. Nimya, hindi man pa nang ginapangambal mo. Anong buot mo silingon? Ginapamilit mo nga isa kasapat ang ginbunag ni Dina. Kagama mong nagisi sang yatyan. Apang amo inang nakita ko, Adam. Nimya, palihog. Si Dina, sadiin siya. Kag ano ang natabo sa nagwa sa iya tiyan? Ginahaya siya sa ilabalay. Kag sunod sa investigasyon sa mga pulis, wala sa malay nga nakita sa lapsag. Hindi balahibuon ang iya bilog nga lawas. Kag hindi iya sang ido ang iya ulo. Pareho sang ginsiling mo. Kag suno sa mga pulis, si Dina mismo ang naghiwa sang tiyan sini. Kag ang bata nagwa sa iya tiyan. Kagayhan, naglain ang ulo ni Dina tungkol sa kamatayon ni Gabriel. Kag ikaw naman, posible nga naapektuhan man sang makita mong natabo sa iya kag sa lapsag sini. Uy, paano ini natabo? Kaatag sang nakita ko. Kag tubtob sa buong. Pabatian ko pang pag-uwang sang lapsag. O Diyos ko, ano nga misteryo ining nag-abot sa kabuhi ko? Ano? Magabiyak. Natapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams sang dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese. Number 1! Basta Radio Bongo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love.
I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Grisel, ngayagin pasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Kung ikaw, isa lang kadamgo. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Diyos ko, sa ginahambal ko kay ina kay Stanley, do pareho lang ginpabatian ko ang kaugalingon ko. Kay halin sa primera pa lang, sala nang ginabuhat ko eh. Ay, nagapakita na bala si Stanley sang matuod niya nga kulor. Amat ko nang natukiban ang negatibo niya nga pamatasan. Ay, nagsala bala ako. Naginbaylo kong awan pag-abyanay ni Christian. Kaginali naman ako nga nagbatsyag sang kahidlaw sa best friend ko. Namiss kong kaayo niya. Ang iya sweetness. Ang iya gesture. Kaya nagapabatsyag sang importansya sang amon pag-abyanay. Si Stanley? Siya nakita ko nga patulong diri ah. Wow ha? Ara naman ang sugat sa amiga ko ba? Hindi na kung tani ako mag-upod sa iya. Apang ulak pa na sugiran ang mga abyan ko. Isang matuod na mga kaangtana ni Stanley. Sige ha. Mauna na ako ah. Sugataon ko na lang siya. Basa pang dalan. Ano kay bagulang nagulaw ang ulan eh. Mapadayon na ako sa paglakata. Ara naman lang sa unahan ng balay namon. Hindi. Nagsikan siyang tubig sa dalan ng bayo ko? Kilala kong salakyan nga bagulang naglabay ah. Iya to ni Stanley? Kag sigurado nga kaupo niya si Grisel. Nasiguro ko namin. Stanley, hinay-hina lang sa pagpadalagan. Why? Si Christian atong nagsikan mo sang tubig sa dalan. Sino nga Christian? Abyan ko. And please, lantawa man abi, kung makaperwisyo ka. Wala na siya nakabati sa ginhambal ko sa iya ko. Nagapangibabaw gid ang pag-arugante niya. Kag nasubuan ako. Hindi ko makambal sa iyang ginabatsyag. Dugin konsensya ako sa kinali.
Feeling ko, wala ko mala na pangapinan ng best friend ko. Subong, amat-amat ko na nga nakita ang kinalain sa ginabatasan. Malayo si Stanley. Pwede kang parar kay Christian. Ay, gusto kong ibalik ang kalikan. Ang mga tinion na magkaupod kami ni Christian. Abang paano? Kaya siya na mismo ang nagapalayo sa akon. Paano? Grisel? Nobyo mo na bala si Stanley? Hindi Amo na inang sugilanon nga nagalagaw diri sa aton eh. Nobyo mo na kuno si Stanley. Kung sino-sino man ang nakakita sa imo nga magkaupod ka mo. Isugid ko man gihapon sa inyo kung may relasyon na kami, ma. Pero kung tani, antes mataboy ina, nakahimo man na nga magkanto si Stanley diri sa balay. Siya man ko tani ang mabisita diri sa imo. Ma. Kag bisan si manong mo, gusto ko man niya nga maistorya bahin sa lalaki ngayon na. Pero, kung pwede lang, hindi kami gusto nga magpahilabot sa imo. Tungod dako ang amon pagsalig sa imo. Nakaibalo ako. Nga dako ang pagsalig sang pamilya ko sa akon. Bisan hindi pa nila pag-ihambal. Concern lang sila sa akon. Kag hindi ako gusto nga gubon ang pagsalig nila sa akon. Hindi. Christian, anak? Ano natabo sa imo? Kaga mo sinang hitsura mo? Basa ang bayo mo, kagkahig ko. Wala siya nagsapat. Nagsulod lang siya sa kwarto niya. Ano naman balang natabo sa akon, anak? Ano? Nakailis na ako sang bayo. Karon, malakat ako. Human ang desisyon ko. At ubangon ko si Grisel. Kadtuan ko siya sa ila. Hindi ako mapahamtang. Ginakonsensya ako sa natabo kay Christian.
Gusto ko siya kadtuan sa ila para magpaatag. Bisan wala niya ako makita nga ara sa sulod sang salakyan ni Stanley. Nakaibalo ako nga nakaibalo siya. Nagasakay ako dito. Kagapektado ako sa natabo sa iya. Kagbisan ano kadako sang akong paghigugma kay Stanley. Nakaibalo ako nga sala ang ginbuhat niya. Madali lang. Christian? Kampalan mo gani ng si Stanley, ha? Christian, sorry sa natabo. Nga ikaw ang masuri. Ikaw blang may sala? Wala niya paghungda nga agsikar ka sang tubig sa dalan. Kwan, naglikaw lang siya sa mga lubak-lubak sa dalan eh. Sige! Apini siya! Tabuling sa laya! May... Hindi siyang lalaki nga dapat mo higugmaon, Kaiser. Ginbulag ka lang sang imo balatyagon sa iya! Christian? Christian! Madali lang! Christian! Ay, ato na siya. Manasig siya nga nagpalayo. Daw wala lang siya nakabati na ginatawag ko siya. Kaya di ko mahang pa na ginabat siya ko. Hindi na ako pareho kamalipayon. Sa itong ginahandom ko pa lang si Stanley. Kag feeling ko, mas malipayon ako. Sang ara pa si Christian sa luyo ko. Sa itong ang presensya niya ang masani kong makita. Ay, isira ko na lang portahan Nag-away naman bala ka mo ni Christian? Ay, ma. Nabatian ko nga nagalalis ka mo. Si Stanley, abi mo. Kadasig sa niya pagpadalagan sa niya sa lakyan. Amo ato nagsikan sa tubig sa dalan si Christian. Kaya wala ginlikawan balang tanaw ni Stanley, haw. Kaniya mo ato. Nabasa ang bayo ni Christian. Ote, ano ang siling ni Stanley? Wala. Wala man lang siya mag-sorry? Do hindi kilala ni Stanley ang tinaga ngayon na, ma. Ay, kabuot kay Christian. Para nga subungon lang niya sina. Nahuya gani ako sa iya, ma Pero, pati sa akon, naakig siya. Abi niya siguro kung ginpangapinan ko pa si Stanley. Basi kung matuod man. Ma, bisan amo sa nakadako sa paghigugma ko kay Stanley. Nakaibalo pa man ako sang husto kag sala. Babayiin na lang ina. Maligan lang ang kaakig ni Christian. Tungod mabuot nga bata ina. Ay, sige lang ma. Kung makaangkon ako sang tion, ako mismo mapalapit kay Christian na magpangayo sang patawad. Kag sa kahigayunan nga ina, ibabatsyag ko sa iya ang akon sinseridad. Anak, maayo kay ari ka na. Hey, ano ba nagnatabo sa imo? Masuludan na ako sa kwarto ko na Nagpalihog. Gusto kong kalinaw. Hey, Sa diin bala siya naghalin. Kag masamay ko sa iya nawong ang kaakig. Kasakit sa dugan ko. Ginpakanubo ni Stanley ang pagkatao ko. Sa atubang mismo ni Gracie.
Wala ko sa nahimo. Wala ko man lang napangapinan ng kaugalingon ko. Akig ako sa kaugalingon ko. Kay Stanley kag sa balatyagon ko. Nga naghigugma ko kay Graycel. Samtang lain man ang iya ginhigugma. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundarin niyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Graycel, nga iyagin pasakop, kagatan man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, kung ikaw, isa lang kadamgo. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday. Somewhere. Barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2023. Yari ang pila ka mga tips sa pagboto. Hindi magpabayad o kung hindi magpasugot nga baklon ang imo nagaisahanon kagamili nga boto. Importante nga kilalahon nga daan ang napilian nga pagabotohon. Hindi magpalagpat bangod. Diri nakasandig ang buwas damlag sang imo komunidad. Sa tiyon sang pagboto, kung may nanutaran nga hindi amo sa presinto kung sa rin ikaw magaboto o kung bad elements, gilayon nga ipalabot sa nakadeploy nga mga miyembro sang kapulisan sa inyo lugar. Magboto suno sa imo luyag kag konsyensya. Important reminders from Bombo Radio Philippines and Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig, amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan.
simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salug, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Number 1! Basta Radio Bongo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y makatulong
parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lando sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Nong, aring plite ko. Ahulaton ta ka bala, ma'am? Hindi na. Arang cottage. Ba? Ano ini? Ang cottage. Napalibutan sang magkagmay nga krus. Pati sa atop. Ba? Kag napanimahuan kong maisog nga baho sang ahos. Buksan kong ganaan. Hindi mabuksan. Mabalik ako sa likod. May guba dito nga bintana. Dito ako masaka. Nakasulod na ako. Gabriel? Magaling ka diri, Sarah. Gabriel! Diin ka? Magaling ka diri. Sa kusina. Dito ako makadto. May jutay dito nga puwerta. Pakadto sa basement. Dito ako maagi. Ari na ako sa basement. Kagbukas ang ganhaan ng ina. Nabatyagan ko ang kakugmat nga hindi ko mapaatag. Nagaputos ini sa akon. Kag madulong sa sulod. Hindi ako makamurot sa maayo. Gabriel! Diin ka! Magaling ka, Sarah. Maluwi ka. Magaling ka na. Hindi ako maghalin. Gintawag mo ako. Kag-ari na ako. Utang nga buot, Sarah. Maghalin ka na. Apa nga Sugiri ako. Hindi ko masugin sa imo. Buligan ko ikaw. Sugiri lang ako, Gabriel. Utang nga buot, Sarah. Magaling ka na. Hindi ako maluyag nga masakit ka. Sugiri ako kung anong kinahanglan mo. Kuhaon ko ina para sa imo. Sarah, kung nakaibalo ka lang kung ano ang akong kinahanglan. Kung nakaibalo ka lang. Ihatag ko sa imo kung anong kinahanglan mo. Kinapangako ko. Basta sugiri lang ako. Makita ko ng sulod. Naanad ng akong mata sa katulom. Nakita ko. May nagabarikutot nga landong sa isa ka higad.
Kagang iya duha ka kamot. Nagauyat sa dingding. Kag nagaduko ang iya nga ulo. Gabriel! My angel! Tugti akong mabuligan ka! Sarah, magpalayo ka sa akon. Magpalayo ka sa wala ko pa ikaw magguba. Pareho sa nga akong nabuhat kay Rosalia. Hindi! Hindi ako magalin! Palapitan ko siya. Gabriel! Gabriel! Ginakos niya ako. Gabriel! Hindi ka magkahadlok. Ari na ako. Buligan ko ikaw. Ang kainis nga pagakos, amo nga ako nabatsyagan. Amo na ining akong katapusan nga ginahandom sa wala pa ako mapatay. Ang pagakos niya, kag nabatsyagan kong kainit sa nga lawas. Abang, ang kagutom, nagapangibabaw sa akon. Kag nabatsagan ko ang pagpitik sa niya pulso. Kag ang pag-ilig sa niya mga dugo. Dugo. Kinahanglan makatilaw ako sa dugo. Gabriel, sugiri ako kung anong buhatin ko. Sugiri ako. Bayay ako, Sarah. Magalin ka. Gabriel? Hindi. Ang iyang mga mata. Nagabaga nga nagakalayo. Gabriel? Anong natabo sa imo? Wala sa natabo sa akong Sarah. Amo ako sini. Hindi. Kinbuka niyang ibaba. Kag nakita kong katalom sang ibangkil. Bisan madulong. Apang makita ko ina. Matalom kaayo. Kag makahaladlok. Kag ang iyang mga mata nagakalayo. Hindi ako makabatas na magtulog sa iyo. Hindi. Karon, mahalin ka na pala, Sarah. Oh, Diyos ko. Anong buhaton ko? To sa madalaga na ako sa kahadlok. Hindi, Gabriel. Hindi ako magtalikod sa imo. Hindi ko ikaw pagbayaan, liwat. Gabriel! Hindi, nagbarikutot siya. Kaginatabo niya sa lawas niyang kapa niya. Nakita kong kasakit ka ginaantos niya. May kasanag sang adlaw nga nagalusot sa kusina. Mataas ang silak sang adlaw. Gabriel! Kinatabunan niyang inawong. Para nga hindi ini makita sang kasanag. Gabriel! Hindi! Si Gabriel! Isa ka vampira? Karon nakaibulo ka na, Sarah. Nga ako, isa ka vampira. Hindi ako makapati sini. Ang vampira, isa lang ka ilusyon. Isa ka pantasya. Pareho kay Santa Claus. Abang matuod, gani magaling ka na. Nagkakinahanglan ka sang dugo. Ang lahom ko,
wala ka nagapati sina. Kung nagakinahanglan ka sang dugo, kuha sa akon. Hindi. Hindi, Sarah. Makabulig ini sa imo, hindi bala? Wala siya ng sapatang. Nagpadayon siya sa pagduko. Kagang niya agtang. Kinasandig niya ini sa semento. Gabriel, kuha ang akong dugo. Kuha ay ini. Tubtob nga kinahanglan mo. Hindi. Hindi ko mabuhat yun, Sarah. Utang nga buot. Maghalin ka na. Salamat. Naghalin siya. Kung may matarong ako sa pagpasalamat sa labing gamhanan sa tanan, buhat ko na abang wala. Ano ina? Nakapanimaho ko sang dugo. Kagari lang sa akong tubang. Mag-inom ka, Gabriel. Sarah, ikaw? Hindi. Ang imo pulso may pilas. Hindi. Nagatulo ng dugo sa imo pulso. Dugo nga mapula kayo. Dugo nga kinahanglan ko. Akong madulang nalabat siya ko. Nakauhaw. Kauhaw. Ano sa makapatay na sa akong. Sarah, maluhay ka. Magaling ka na. Magaling ka na. Tugtog makapugong pa ako. Hindi ako maghalin. Kinahanglan mo ini, Gabriel. Sige na. Kuhaan ang dugo nga kinahanglan mo. Hindi. Hindi na pag-ipalapit sa akon. Hindi pag-ipalapit sa akon ang imong pulso. Hindi na pag-ipalapit sa baba ko. Hindi. Hindi ko mabuhat. Nasuyo po rin na. Hindi. Kinahatag ko ini, Gabriel. Imna lang akong dugo. Kanugon sang tinulo sang dugo. Nga nagkakahulog sa salog. Hindi. Hindi na ako makapugong. Dugo. Dugo nga nag-ilig siya pulso. Dahil hindi ko na ini mapunggan. Hindi na ako makapugong. Siya po ko na lang ina. Sarah, sobrang dugo ka nakuha ko. Sarah, anong nabatsagan mo, ha? Sarah? Nagkabatsag ako sang jutay nga paglingis ang ulo ko. Basta na palang dugo nakuha mo. Nadulaan ka pala sa gusto niya kaisipan. Ang ibang nga babae, ayan, nagdalaga na sa kadlok. Tuod nakakita sila sa akong itsura. Nga daw isa ka monster. Apang ikaw,
Wala ka mahadlok. Sa baylo, ginatang mo pang imudugo sa akon. Sara, nagadayaw ako sa imo. Wala sang mortal nga nakahimo sini. Kag nabuhi. Gabriela! Haran, nagbalik ng imo kulor sa nawong. Kag-amo man ang imo kusog. No, Sarah. Gani, sige na. Magaling ka na. Hindi ko ikaw pagbayaan, Gabriela. Magaling ka na, utang nga buot, Sarah. Luyag ko anay mag-isahanon. Sige. Mahalin ako. Apang mabalik ako, Gabriel. Hindi, anay. Mataas pangatlaw. Mabalik ako. Dira ka na. Sarah? Ano ina, Gabriel? Ang mga krus nga nagalibot sa balay. Kuhaa ina tanan. Oo. Buhaton ko, ina. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y makatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan Lando sang kahapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradyo Bombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa Naya